Our lesson for today, halin kay Teacher J. Our lesson for today is math. Mga kabataan, ano gani ang 23 times 3? Ang 23 times 3 ano? Baw. Pagbukas ang habol, ga 69 sila nga duha. Gani for today's video. For the 69 ang mga persons. Gani ang balita. Priska labas. Mr. Dakop sa akto. Nga nakipag 69 sa iya kabit. Mr. lang kabit, preso. Daw malang may husband's lover ang eksena sa isa ka lodge sa Davao City. Sang si legal wife, kaupod ang mga kapulisan, nagsaka sa isa ka kwarto sa lodging house. Kag akto nga nadakpan si Mister nga nakipag 69 sa isa ka rosas. Sang ginbutong ini sang iya misis, nagpungko na lang si Mister sa ibabaw sang bakbak sang rosas. Kag si rosas, daw hindi na makaginhawa pa. Dugangan pa sang daw nakasimhot sang baho sang higko nga daw hindi niya ma-explicar. Siyempre karipunait ni Edgar. Nagakit-kit rehas subong ang duha matapos kasuhan sang concubinage. Gani subong ang aton pagtamyaw para sa mga bigaon. Mamba ko lang. Beskan ano kapag unsang inyo nga relasyon maagyan sang bigaon, wasaag ang pundasyon, gani mabuhay ang mga bigatlan. Kung ready na mo, partido pipong ko plastar pamati. Kaya itong pag-istoryahan, hanggang 69 yung mga malam. Una nga komento, imbes road to heaven, sa presohan ang diretsyo. Pero naluoy ko kay Edgar, kay imbes na magpaturong-turong sa niya mata sang kanamiton. Baw, nadakpan? Eh siyempre, wala inapagwa. Sige lang, Choy. I-continue inakag iba ko'y sa sulod sang presuhan, ah. Wala problema. Kaduha nga komento, bawruin na. Pasalamat ka lang. Pasalamat ka lang nga hindi nervyoso si Edgar. Kay man ko nervyoso to, ang nag-ililigit, baw, kamahal sang kudjit. Tapos ang imong kuya, na-demos lang sang igit. Katatlo nga komento, bawruin na, hindi ka lang maestra. Serena ka pa. Bawag ipungkuan ka na sang karipunait ni Edgar. Lawig yapon ang imong paginhawa. Gan igbilib ko sa imo yatik. Bilib ko sa imo ruina. Kaapat na komento, baw ma'am. Ma'am, wala mo giging tagong imong kurso nga BS kabit major in 69 niya? Concern ako, ma'am. Basi, nag-loan ka pa sa GSIS kag wala pa to na impasan? Tapos subong ka mo na dapan ba? Wala ka mo na rangka kwarto? Pero okay na na, ma'am. Kaya antes ikaw magkadto sa presuhan, baong last meal bla, hotdog kag itlog. Sana all, nabunyagan, antes mapresuhan. Kalima nga komento. Dapat ang title sini, yun nga balita, si Edgar nadakpan samtang ginakaon ang bingka ni Rowena. Baw, subungan ng tigluwa sang iPhone 14. Mga kabit ga double time sila. Gani, ang inang moto. Best kan magkalawas ang tuklo basta maka-iPhone Pro. Kani sa mga kabit na nagalantaw, may mga sugar daddy. No, guy, tinikal. Daw inaablang wala kami kabalo. Ngang inyong kapital ang inyong tuklo. Tinunto. Kaano nga komento? Sang una, hotdog my tummy is in the center of the bread. Baw, subong gin-islan na. Subong. Karipunait of my Edgar is in the center of Rowena's face. Ang pamangkot, dako nga pamangkot, amo ni una. Napanas ayan ang kilay ni Rowena. Kaduha, makaginhawa pa ayan si Rowena. Tatlo, nanimaho tae si Rowena. Gani ka mo bahala. Binag-binagan nyo na.